Kapuso sa Bacolod City naman, mga ambulant vendors sa palibot sa Libertad Public Market, ginpay dalom sa clearing. Apang bao pila sa mga ini nagbalik gihapon. Yaring balita nga itong gintutugan. Nagaresulta sa mabugat na dalagan sa trapiko sa palibot sa Libertad Public Market ang ini nga ambulant vendors suno sa Bacolod City LGU. Gani, amat-amat sila ang ginpay dalom sa clearing operation sa Bacolod City Legal Office Enforcement Unit. Masobra 50 ka vendors ang ginpahalin. Ginpang kumpiskar man ang mga lamesa, bangko, bayong kagin pang gamit sa pagbaligya. Since last quarter, naghatag na kita notice sa ila. Then, ang ginatolerate lang yapon balik-balik bala. So, naglabot nga last January 2, nagsigisigi na kita confiscation na gitsang tanan nga mga obstruction din. Apang sa pagpadulong sa news team, talalupang doon nga may pinaka-vendors ang liwat nga nagplastar. Ang inyong vendor, nagapanawagan niya sa lamahon ng mga dapat pahalinon. Paimusod kami masaka sa babaw, te. Nayo naman namon nga kung paimuson kami dapat ang dira i-clearing manada nila kay dalan manada bligyan nila hindi manada yan sa kuanara sila sa dalan. Di alangan nga kami ya mahimo sila ya hindi. Ang iban, nagareklamo nga ginpang kumpiskar gid ang ila mga gamit. Kaya grabe nervous na mo kay kwaon gid ang mo duwag payong gani pa ya isa ka madam gipangkarga gid sa truck. Mismo stocks o kung baligyan naman sang senior vendors, ang ginpang kumpiskar kasubong sa mautan kag kararaton. Tapos ang lamisa ito nga kahoy, dalon to tanik pasibalay. Tapos pag clearing nila, ging dala nila ging karga nila sa tuwing. Tapos huwag kami kabalo kung pwede pa namon mabawi o hindi na. Bangod may mga nagbalik ka vendors, magadugang sa personal sa merkado agud matutukan ang monitoring, magluwas sa libertad, magapatigayin man sang clearing kag towing sa palibot sang Burgos kag Central Market. Illegal parking naman ang tuwing na amo nang gasunod man ang tanan nga mga items nga ara sa dalan nga do wala na balaga gabi sa obstruct na pinapangwa sang tuwing naton hasta ang mga salakyan. Obikiril Casillo, Adrian Fretos, 1 Western Visayas.